Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Sa panahon sang Paskwa, wala toong ginahiwat nga mga Christmas parties. Gani mga kabombo, agud lubos naton ma-enjoy ang selebrasyon. Kag mapalayo sa disgrasya, dapat kita nga mangin mahinalungon. Kung ikaw nag-organize ng Christmas party, ipa siguro nga hilway sa disgrasya ang venue sang selebrasyon. Ipa siguro man nga naluto sang maayo, matino kag preska ang ginapreparar nga mga pagkaon, kag ibutang sa lugar nga malayo sa posible kontaminasyon. Kung may mga pahampang, likawan ang mga pahampang nga nagagamit sang makahulubog nga ilimnon, ukon mga pagay nga matalom, kag mahimo makapilas. Hindi magpatama sang pag-inom sa makahulubog nga ilimnon. Kung ang inyo grupo may kaugalingon nga salakyan, pasiguruhon nga hindi makainom ang nagamaneho sini. Sa pagprepara sang pagkaon, likawan ang madamo nga pagkaon o kon pulutan nga maalat nga nagapadugang sang kauhaw kag nagaganyat sa iban nga mag-inom pa sang mas madamo. Magpreparar man sa mga ilimnon nga hindi makahulubog para sa iban nga wala nagainom. Hindi magserbe sa makahulubog nga ilimnon sa mga kabataan o kon minor de edad. Kung may mga kaupdanan kamo nga nasobrahan sa inom, buligan ini nga makapauli sang matawhay. Kung ikaw ang host sang selebrasyon, hindi magpahubog kag siguruhon nga mabantayan sang maayo ang mga nagatambong. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Kaganon, sa katapusan nga bahin, sa katon sugilanon, sa aton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Nahulog ko ng puna ko. Pag medyo nagabatyag ako sa kakulba. Apang hindi ako magpadaog. Sipaton ko ang akong mga mata. Kinanglan nga manginhanda ko sa anuman nga matabo. Oh, bah! May nagtupa ng isda sa akong tupad. Oh! Naglumpat sa liwat pabalik sa tubig. Kag-ara. Nagalangoy-langoy siya. Kag nagalibot-libot sa akong sakayan. Dako nga kwarta ini kung madakpan ko siya. Tungod dako siya nga pagkaisda. Gusto? Ang dako nga tikpaw. Kuhaon ko ina. Amoy nang gamiton ko. Agod madakpan ko ang isda nga ina. Wala ko gid madakpan. Nakita ko na siya nga nakasulod sa tikpaw ko. Apang sanggin pasaka ko. Wala na sang unod ang tikpaw. Bah, ang isda. Ara siya. Nagalumpat-lumpat sa tubig. Pagkatapos, malangoy palibot sa akong sakayan. Nakahibalo ako nga hindi ka kinaandan nga isda. Nakahibalo ako nga isa ka sa mga engkanto nga naga-star diri sa dagat. Hindi. Ang isda nga ina. Nagalangoy-langoy sa kilid sa akong sakayan. Subong. Nagbutwa na siya. Kag-ikog lang niya ang ara sa tubig. Nagabugas siya sa tubig halin sa iyababa. Oh, Diyos ko. Amo na balay ning katapusan ko. Katapusan ko ng adlaw diri sa kalibutan. Hindi. Ang akong sakayan. Ginabulya-bulya sa balod. Hindi! Naot
balance ako! Mahulog ako sa tubig! Ay! Ah! Ah! Nagasarurot ako pedalom sa tubig. Papangunoy ni. Makaginhawa ako sa tubig. Oh, hala. Kasanag. Kasanag sang palibot. Nagkadamo sa mga isda nga nagalangoy-langoy. Nagkalain-lain pa ang mga kulor. Nagano ina. May hardin man diri sa idalom sang dagat. Kag ang mga bulak. Mas matahom pa sa nakita ko sang mga bulak sa duta. Wow! Katahom! Wala sang amo sini sa duta. Oh, hala! Makahambal ako sa idalom sa tubig. Matahong ang amon ginharian. Hindi bala? Bah, may nabatian ako nga naghahambal. Hindi. May dako nga isda nga ara sa tubang ko. Kag nagatulok sa ako. Siya ba lang naghahambal? Ano ka? Siyang isda nga naglumpat sa sakayan ko kaina. Ako ang reyna sa ginharian nga ini. Oh, Reyna? Isda? Reyna? Ah, saunhan. May nakita ako nga daw bungyod. Mapalapit ako dira. Oh, wala. Makalakat ako sa idalom sa tubig. Makita ko sa bukid niya ina. May kuweba. Makanto ako dira. Oh, hala. Sa sulod sa kuweba. Madamo sa mga sirena. Kag mga siyukoy. Mahalin ako diri. Andoy! Anak! Bah, may nagtawag sa ngalan ko. Balik doon ko. Hala. Wala ko siyang nakita diri ah. Magluwa sa isa kadako nga isda. Apang iya tingog. Iya ni Tatay Pidyong. Tay! Ah, mapalapit ako sa iya. Tay, nakaibalo ako. Nabisan magbaylo pa ang tagway mo. Apang sigurado ako nga ikaw ini. Ano ba lang natabo? Nga nadula ka sang hinali. Matii ako, anak. Kay isay-isay ko sa imo ang bugos nga natabo. Pamugalin ang natabo, tay. Nga nangin sukoy ka na? Are, batuna ini. Isa ka tanom diri sa idalom sang dagat? Kauna ini kag tuna. Para nga makabalik ka pa sa duta. Kinahanglan mabuhat mo ina. Antes kanila mapainom sa ginasumpa nga alak. Amo inang akong gininom. Ganitubtubsan ko na ako. Nga maging amo sila. Kanisikit na. Kuhaan na ina. Oo, tay. Kanon ko ini. Hindi. Ari na sila. Dako nga isda. Kagkao po ng isang kasyukoy. Dala nilang ginsumpa nga anak. Sige na. Kanala ang tanong nga ina. Sige na. Oo, tay. Oo. Hinali lang nagmagaan ng labas ko. Nagapasaka ko pa ibabaw. Lolo! Andoy! Ikaw! Hindi! Si tatay! May nagtibsok na sibat sa lawas niya. Kinsagang niyang ialawas sa sibat nga mukunta ni mapatay sa akon. Andoy! Walang kaang akon, anak. Amo ba nagakon ako? Hindi sila pagpapahi. Pangako, tay! Pangako! Sa
sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Lorena! Andoy! Lorena! Andoy! Ano ba lang natabo sa imo? Nga mo sinang itsura mo. Kaginhakos mo ako sang hinali. Ang lahom ko. Hindi ko na ikaw makita pa. Kamu sa nga aton anak. Ano? Nga, Andoy. Ano ba lang natabo sa imo? Magpamati ka. Sugiran ko ikaw sa natabo. Kag nasaksihan ko sa idalom sang dagat. Ay, Diyos ko, Andoy. Sino ko makapati sa ginsugid mo nga ina? Apang ikaw mismo ang nakasaksi? Utang ko nga kabalaslan kita tay Pidyong nga akong kabuhi. Ginluwas niya ako sa kamot sa mga sukoy. Kag subong ko lubos na pamatudan ang pagpalangga ni tatay sa aton. Ginsakripisyo niya ang iya kabuhi. Maluwas lang ako. Gani pangako. Hindi ko pag-usikan ang ginhimo nga pagsakripisyo ni tatay Pidyong, Lorena. Hindi ko kamo pagpabayaan sa aton anak. Alagaran ko kamo. Kag palanggaon labaw pa sa akon kabuhi. Daw kasano lang, no? Ginaili-ili pa ni tatay Pidyong si Inday. Apang subong, malima na siya katuig. Ay, amo matuod. Kag nagaplano ako nga sadyahon ang ikalima katuig nga kadlawan ni Inday. Mahandaan naton siya. Kag imbitahon ang iya kahampang para nga malipay siya. Sa din naton siya handaan? Diri sa balay? Pamangkuto naton siya. Kung diri sa balay siya maparte o kung sa eskwelahan sa daycare. Ano? Sa beach? Oo, Nay. Gusto ko sa beach. Gusto ko nga magpaligo sa baybay. Pero... Pasugti na lang siya, Lorena. Total araman kita. Hindi ba nga gusto naton nga malipay siya? Gani ihatag naton ang gusto niya. Ako ang bahala sa iya. Diri ako mapungko sa bato. Diri ko na lang hulaton si tatay. Kay nagkuha siya sang tubig. Kay ginauhaw ako. Oh, hala? Ano hinang nagagiyo sa unahan? Nagabukal-bukal dayo ng tubig, ho? Hala? May nagbutwa sa tubig? Isda? Kaganami sang kolor, ho? Hala? Nagatulok siya sa ako, no? Daw ginahimutara niya ako? Isda? Sinong ngalan mo? Inday! Oh,
Ari nagali si tatay, oh. Tay! Itudlo ko bala siyang isda nga nagbutwa. Ari ng tubig mo, Inday, oh. Tay! Ha? Tanawa ba lang isda, ho? Nga nagbutwa sa tubig? Ay! Hala! Wala na siya? Ano nga isda? May isda ako nga nakita nga hinali lang nagbutwa diri sa unhan, tay. Kakanami isang iya nga kulor. Dason, ginatulok niya ako. Daw, kinahimutaran niya ako, tay. Oh. Kag-abi mo, tay. Daw gusto ko siya gani nga amigahon. Pero... Dali ka. Mahalin kita dire. Ha? Apang, gusto ko pa nga magpaligo, tay. Karon naman. Kaya nagainit na, ho. Mabalik na kita kay nanay mo. Hindi ayhan. Parehong ara sa aton paminsaron, Lorena. Um, Nakaibalo kita nga patay na si tatay. Pero ginluwas niya ako. Gani hindi ako mahimo nga magsala. Ang isda nga nagpakita kay Inday. Amo ang imo iloy. Sa diin, nanginunod na siya sang dagat. Matapos siya nga ginpainom sang ginsumpa nga alak. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Magabiyang, dili natapos na ton matahong kasaysayan di sa ton palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Matahom lang taon ang mga dekorasyon sa panahon sa Pasko, apang peligroso kung hindi kita maghalong sa paggamit. Magbaka lamang sang Christmas lights kag iban pa nga dekorasyon nga pasado sa standards sang Department of Trade and Industry, kaangay sang may mga ICC stickers kag PS marks. Hindi pagpabayaan ang nagasiga nga kandila malapit sa Christmas tree o kun sa Advent wreath. Bailuhan ang mga pondido nga Christmas lights. Check yaro ng mga linya sang Christmas lights. Basi may mga samad ini. Subong man ang mga halog nga plugs. Hukson sa saksakan ang Christmas lights kun maghalin kag wala sang tao nga nabilin nga magpantay sa balay. Hindi pag-i-overload ang mga salaksakan. Taguon maayo ang mga Christmas lights sa iban pa nga dekorasyon pagkatapos magamit agud hindi pagampangan sang magagmay nga kabataan nga makadulot pa sang disgrasya. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pilasa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa sakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love
Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigo. Mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysay ni Charlene nga iyaman ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Kaupod sang isa kahandom. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on. Nung dalton palihog, pamati ako. Kung gusto mo makikita ako sa opisina mo, agon makasugilanon kita sa Mayo. Nung madama ako sa itampad sa imo, kan maluwi ka. Ikaw na lang ang sulong nga makabuli sa problema ko. Please. Amo gani ka wala ka malamakig sa akon sa ginpabulag ko kamusad to? Ni wala mo ginpakigbato paghigugmaan rin ninyo? Basta mo na lang ginbato ng tanan ko ng mga sugo? May dako ka gali nga atraso sa iya? Kamusang abyan niya? Ginasukpatan ka sa konsyensya mo? Gani wala mo ginhandong pangabalikan siya? Hindi mo na kinanglan niya kung dinahon ako nung. Tungkol madugay ko na ginantusan ang sala ko kay Jorlin. Amo ganing nga bisan ang paghigugma ko sa iya, ginpunggan ko. Ano? Amoy na matuod nung. Pagkatapos kinakahimo kami sang sala ni Alisa, ginbaton ko na sa kaugalingon ko. Nga hindi na ako bagay sa paghigugma niya. Wala ka lang makaibalunong kung saan man ako nagantos.
Mas masakit sa ako nang natabo. Dapat lang. Nung Dalton, Isa ka matarong nga babae ang ginluiban mo. Gani dapat lang nga masakitan ka. Kag antuson ang tanan nga nahimo siya. amo nagali sinakatahom sa panulok mo sa iya subong nong. Sadto. Ikaw ang unang nga nagpakanubo sa iya. Tungod kilala ko na sa sang lubos subong. Lainggil siya sa pagkakilala ko sa iya sang una. Kaginhinulsulan ko man ang mga kasalanan nga nahimo ko sa iya sang una. Gusto ko na magbago sang kabuhi nung kaupod sang anak ko. Ano? Gusto ko nga makabawi sa tanang nga kakulangan ko sa bata. Kung nakaibalo lang kadaan ako nga nagabusong nagali sadto si Alisa, hindi ko pagpalagyuhan ang responsibilidad ko sa iya. Apang wala sa sang kinhampalbahin tira eh. Kung wala ba kami nagkita ni Papa sa ibang niya pungsod, wala ako makaibalo nga isa nagali ako kaamay. Gani nung maluoy ka, hambal naman si Jerlyn. Siya lang makabulig sa ako sa pagpangita sa akong anak. Gusto ko nagid makita ang anak ko kag makaupot nung. Gusto ko nagid. Piste nga traffic ini. Kung sa diin pa nga nagadali ako, dito ka nag-traffic pa. Do sa maano nagadaan ako nga makaabot sa ida ni Jerlyn. Nabalakan ako sa iya. Nakibalo na gali siya sang tanan. Nagkasugilano na gali sila nga duha ni Kent. Oh, Diyos ko. Naluoy gid ako kay Jerlyn. Nga diri nagtulog si Tati sa sofa. Nga sa diri sa salas, kag hindi sa kwarto. Ay, Dalton, si Jerlyn. Sa di na siya. Gusto ko siya mahambal. Wala siya diri. Ha? Kay na, ginbayaan niya kami ni Taddy sa park. Nagkahibi siya. Wala ko makibalo kung anong natabo. Gusto ko siya nga pangitaon. Apang wala ko sang bilinan sa bata. Nagkaibalo ka bala kung anong problema niya? Nakakita na sila nga duwan ni Kent. Ha? Ote, anong problema dira? Hindi ba na dapat malipay siya? Madugay na siya nga nasakitan eh, tungod sa ila pagbulagay sang utod mo. At last, nagkita ay nagiban sila liwat. Wala magbalik si Kent para sa iyawing. Anong buot mo silingon? Nagbalik na rin si Kent para pagitaw ng anak nila nga duwan ni Alisa. Ano? Kay Alisa? Oo, Wing. Nga gusto niya nga makita ang anak ni Alisa? Tugod anak niya ang bata nga to. Ha? Anak ni Ken kag Alisa si... Ay, hala. Wing palihog. Sugiri ako sa nahibalaan mo bahin kay Kent kag Alisa. Kag sarap sa gaginbunag ni Alisa. Kung nasugid ini ni Jerlyn sa imo. Wing, please. No. Hindi ko mahimo. Kalimti na lang ang ginahambal ko, Dalton. Wing, please. Kagamus ang sitwasyon eh. Kinahanglan mahibalaan ko ang tanan para mahibalaan kong dapat ko gabuhaton. Kag parang ang bahangpan ko ang ginabat siyang subong ni Jerlyn. Para sa iyang tanan niya ini, para sa kaayuhan niya. Nagpangako ako sa iya. Wala ko sang sugiran nga iban. Basi ba kung maakig siya sa akon? Wala na sa sang rason para maakig. Magwag gihapon ang kamatuuran sa ulihi. Tugod, desidido si Kent nga makita ang anak niya.
Kag sigurado ako, isugid gihapon ni Jerlin sa iyang tanan. Kung handa na siyang ituad ng kabatuuran. Kilala natin siya. Imposibleng idingot niya kay Kent ang kalipay. Nga makilala kag makaupo ng anak sini kay Alisa. Lakay kita kung ano kadako sa kasing-kasing niya para hindi niya mapatawad ang utod ko. Dalton? Magsalig ka sa akon. Magkooperar ka ba na sa akon? Hawing? Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang air. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang nga website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-an, ilabi na online. Pa, hinari lang nga naglayo ng panahon. Daw nagaugyon gid sa akon. Iho, magkalma ka lang. Daw nabalakala ako pa eh. Wala ko sa nakuha nga positibo nga sabat halin kay Manong Dalton. Kung bala, buligan niya ako kay Jerlin o kung hindi. Iho, kilala ko ang utod mo. Pa, daw sa mano na ako sa kalangkag nga makita gumahakos sa akong anak. Mahulat-hulat lang kita, iho. Nagapati ako. Nga hindi ka pagpabayaan sa magulang mo. Na ako sang ulan. Apang dawala ako nakabatsyag sang katugdaw. Dubuang ang kahalimbawa ko. Ganagalakat diri sa dalan. Sa pihak sa mabaskog nga ulan. Tagwala ako makahibalo. Kung sa diin ako subong mapadulong. Ang nahibalaan ko subong. Amo nga wala pa ako sanggana nga magpauli. Tungod na kahibalo ako. Mas grabe nga kasubo. Kakahadlok ang nagahulat sa akon dito. Madamo kami sa mga malipayon. Kag matamis nga pinagsamahan ni Tadi sa among apartment. Masigurado ako. Kahibian ko. Dito nagsugod ang bag-o ko nga kabuhi. Tingkabig ko si Tadi. Katunay ko nga anak. Apang sa hindi madugay. Kuhaon na siya sa akon. Matulaan ako sa kaupot. Mag-aisahanon na lang ako.
Kag sa luyag ko, kag sa hindi. Pawion siya sa akon. Diyos ko. Nga kinahanglan pa nga matabo ini. Nga, Diyos ko. Salamat. Naghulaw na ang ulan. Kinahanglan nga makita ko na si Jerlyn. Hindi ako mag-untat. Tubtub nga hindi ko siya makita. Diyos ko, maluoy ka man. Itudlo man sa akon kung sa tiin ko siya masarapuan. Tudloy man ako, Diyos ko. Wala ako makahibalo. Kung pila ka oras na ako nga nagapungko sa bench diri sa park. Di wala ako makabatsyag sang katugnaw. Kagagutom. Ay, kamot ka nag-uyat sa abaga ko. Tanglaon ko. Si Dalton. Jerlyn? Dalton. Dalton. Gintunto nila ako. Sila nga duha. Si Ken kag si Alisa. Kag nagbunga pang ginbuhat nilang pagluib sa akon. Ginguba nilang pagsalik ko. Oh. Nakibalo na ako. Kag sigurado ako. Gaging hinulsulan na nila ang tanan. Kag nahibalaan ko man. Nga napatawad mo naman sila. Dalton. Ginapangita niya sa akon ang anak nila ni Alisa. Kuhaon niya sa akon ang bata. Oh. Hindi ako makahibalo. Kung saan ako isugid ini sa imo. Kung saan ako ipatag. Ako ang nagpadako sang komplikasyon. Nahadlok abi ako sa ato eh. Hindi ako gusto nga mag-isahanon. Kani, naghimo ako sang isa kakabutigan. Nahangpan mo ba na ako, Dalton? I lied to the world just to have someone. Jerlyn. Temprano pa ako nga nailo. Basta na. Hindi ba na kinahanglan pa nga magpatag? Nakahibala ako nga mabutayan ka magpatag sang tanan. Kay wing na ako nagpamangkot. Kung amo, nahibalaan mo na nga si Taddy ang... Amo galing akadasig mahulog ang buot ko sa bata. Hinablos ko galing siya. Dalton, I'm sorry. Hindi ko hungod nga butigan ka mo tanan. Hindi ko hungod nga... Wala ka saan dapat kaihambal. Nahangpan ko ang tanan, Jerlyn. Nakahangop ako sa gidbuhat mo. Wala ka sa malaing intensyon. Gani wala sa matarong ang iban.
Agud nga hukman ka kag pakalainon. Dalton. Ginpalangga kagin atipan mo si Tadi. Ginkabig mo sa natunay nga anak. Nakita ko kung ano siya kamalipayon sa duyo mo. Sa ginhimo mo. Dako ang utang kabalas lang ni Kent sa imo. Kag dapat kanila nga pasalamatan. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso. Apang panumdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakitaan nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Suno kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sang abukado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakas ng cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense burst sang antioxidant sa abukado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate ang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyanso na ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Jerlyn nga iyaman ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Kaupod sang isa ka handom. Direksyon Marnie Mungkal. Kultura naton nga mga Pinoy nga magpreparar sang madamo kag sari-sari nga mga pagkaon sa panahon sang Pasko. Apang kinahanglan nga maghalong kita. Yari ang mga food safety tips sa holiday season. Hugasan sang maayo ang kamot antes maghawid sang mga pagkaon, ilabi na kung ginapreparar pa lamang ang mga ini. Ipasiguro man nga matinlo ang lababo, lamesa kag ang mga utensils o kon ang mga ginagamit naton sa pagluto. Proteksyonan ang kusina batok sa mga sapat-sapat, peste, ilaga kag iban pa nga mga gasapatan nga makahigko diri. Magamit sa matinlo ang tubig kung maghugas ang karne, prutas, ulutanon kag iban pa nga mga panakot. Hugasan sang maayo ang mga prutas kag ulutanon kung kaunon ini sang hilaw. Kinahanglan nga separado nga kutsilyo kag tapalan ang ginagamit sa paghiwa sang karne, mga panakot kag mga prutas o kung indi gani hugasan sang maayo ang kutsilyo antes gamiton sa paghiwa sa iban. Lutoon sang maayo ang pagkaon, ilabi na ang karne, itlog kag seafoods. Takpan o putson sang maayo ang mga pagkaon, agud marikawan ang kontaminasyon. Kung nagatangkas sang pagkaon, siguruhon nga napaidalom ang mga hilaw nga pagkaon agud indi matuluan sang ilatagas ang mga naluto na. Taguon sang maayo ang mga pagkaon sa refrigerator o kon sa mga bulutangan kag lugar nga indi dasig mapanos. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree.
Be the green grass above me, with flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something of my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. Will sing my Ginpakasal ka niya. Bisan pa nga may iban pa siya nga pamilya. Nakahibalo ka bala sina? Nga nagapuyo ka sa isa kasala. Kagang imo anak. Mataw nga isa ka bastardo. Aba sobra naman ina. Sabta ako Isabel. Amo bala inang buot mo silingon? Ay, hindi mo. Hindi amo sina ang buot ko silingon. Wala ako nagapate nga nakasal na siya. Apang napatod ko nga may ginatago siya sa akon. Apang sa ano ka nakapatod? Hindi ako makapatod, Mom. Apang may butang nga hindi ko maeksplikar. Ano nga butang ida? Sa adlaw sa ngamon kasal, may babae nga nagpalapit sa akon, Mom. Lamharon siya sang sa akon. Matahom siya. Kag may ginakugo siya nga bata. Kag may isa pagid ka bata nga nagatindog sa iya tupad. Kinhambala niya ako nga bantayan ko kuno si Eric bangod malain siya. Ginpamangkot mo bala siya sa ngalan niya? Wala na sang panahon, Mom. Nagbalik na si Eric eh. Naglakat kami dayon. Ginpamangkot ko siya. Kung nakita niya ang amo nga babayi. Nagawa siya sa may bintana. Nagatindog paghihapon ang amo nga babayi kag basa sa ulan. Kilala niya ang amo nga babayi, Mom. Nakasigurado ako sina. Nakita ko ina sa iya nawong. Do sa hindi ako makapati sina. Matuod ina, Mom. Amo inang iyagin siling sa akon. Kinahanglan nga bantayan ko kuno si Eric bangod malain siya.
Wala sang pulo sa akon kung amo inang ginsiling niya. Hindi ako makapati nga makahimo si Eric sang amo sina nga butang. Paminsaragid sang maayo, ha? Si Eric Scarlett, isa ka tao nga naghalin sa maayo nga pamilya. Mapati ka bala? Nga mapakasal siya sa amo sadto kanubo nga klase sang babayi. Naghatag ka na sang conclusion nga wala ka sang ebidensya sa napinsaran mo nga ina. Ipakasal ka bala niya sa legal nga paagi? Aba, mapriso siya sina. Hindi ako magpati sina. Nagsiling ako, ma'am, nga hindi ako makapatod. Isabel, magsalig ka, gid. Kag kinahanglan nga dulaon mo ina sa imo paminsaron. Pila pa lang kasi mana ka mo ang nakasal. Kag subong, nagatanom ka na sang hindi maayong nga suspitso sa bana mo. Wala sang basihan ina, anak. Ipangako mo nga wala ka sang sugiran sang butang ina, ha? Bisan pa sa amay mo, hindi pag-ibutang sa alang-alang ang butang nga ara sa imahinasyon mo. Ay, hindi ako makapatod sa butang nga ina, ma'am. Apang paano ang lamharang na babae nga ato? Nga nga napakikita siya sa akon. Nga nga naghambal siya sa dusang amusto nga butang. Kag nga nakita ko sa nawong ni Eric nga guilty siya. Ay, pareho sa nasiling ko. Bago pa lang kamo makasal. Kagdala lang ina sa imo imahinasyon. Excited ka pa. Kag isa pa, nagabusong ka. Ang imo kaisipan, nagahuman sang mga istorya, nga amo ang imo ginapatihan. Nagsala ka lang. Nasalaan mo lang ang babae nga ato. Kag kung makita mo nga guilty si Eric, inabang mo dagawuri siya, kabasi kung mabayaan ka mo sang barko nga sakyan ninyo, pakadto sa iban nga pungsod, nga sa diin, mahanimon ka mo. Amo ina ang rason, kag hindi kay ang imo lang imo hinasyon. Ay, mahimo nga gusto ka, ma'am. Nasalaan ko lang siguro ang amo nga mga hitabo. Kag sugod-subong, hindi ka na makabati nga maghambal pa ako sa amo sina, ma'am. Kung amo sina, nalipay ako, Isabel. Nakahibalo ako nga maalam ka nga sahi sang babayi. Adali ka. Makaon anay kita sang ginhanda nga pamahaw ni Patria. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Hindi ako makapati. Ngari ako diri subong sa merkado kag nagapili sa mga butang nga baklon ko.
Hindi sinimaluyag si Eric nga buhaton ko ini. Ilabi na gid si Daddy. Wala siya sang anak nga nagakadto sa merkado. Agod nga makigsimpon sa mga tawo nga ginatawag niya kay Hoy Puloy. Apang hindi amo sinang nabatsyagan ko. Ang nabatsyagan ko, nasadyahan ako. Kagbisan paano, may kahilwayan ako. Ay, mapili na ako sa ngakon baklo na. Ba? Ito nakabatsyag ako nga may nagatulog sa ako na. Mabalikin ako ba eh. Isa kalamharon nga babae ang nakita ko. Siya? Siya ang babae nga nakikita sa akon sa adlaw sang akon kasal. Siya ina. Dalaman kihapon niyang iya bata. Ato, naghalin siya. Nagdali-dali siya sa paghalin. Ay, lagsun ko siya. Kinahanglan nga mahambal ko siya. Ato siya. Kadasig siya nga nanging dulaan. Nagalusot-lusot lang siya sa makitid nga alagyan diri oh. Nadula na siya. Hindi ko na siya makita. Ay, hindi naman ako makapadayon sa paglagas sa iya. Mabalik na lang ako sa ginhalinan ko ah. Nabudlayan ako maglagas sa iya. Ano abi kay, hindi ako makalakat sa madasig eh. Ba? Siya? Siya ang babae nga nagatindog nga ina. Daw nagahulat siya sang hungod sa akon. Kagula na sang tawa diri oh. Ay, mapalapit ako sa iya. May kinanglan ka bala sa akon? Pamangkutas siya. Parte sa isa ka babae nga ginatawag kay Ruby. Ang babae nga nagsalig sa iya. Kanang trabaho bilang kabulig sa balay sang iya amay. Pamangkutas siya. Parte sa duwa ka anak na lalaki. Kagkun nga agin si Kway niya ini. Pamangkutas siya. Hulat! Naghalinagit siya sa madasig. Kag nadula na siya sa akong panulog. Mamangkot pa kung tani ako sa iya. Apang amo lang galiin ang iya ginsiling sa akon. Nagabutik pala siya. Apang naamas nga nagapati ako. Nga matuod ang iya ginasiling kag hindi butig. Kinahanglan, mahambal ko si Eric sa butang ini. Wala pa si Eric. Gabi na siya pero may nagapauli. Amo ini pero may nagakatabo. Ang balay nga ini, regalo sa amon sang amay ni Eric. Dako. Kag napunihan sa mga malahalon nga gamit. Apang masubo diri. Kag madamo sang kabulig. Apang hindi mo mahibalaan. Bangon nga mangakig si Eric. Hindi ako makapahuway. Tungod dugay-dugay. May nagapangita sa iya. Nagapanawag sa iya. Agod lang nga magkutso-kutso sa mga butang nga wala man sang pulos. Hindi gani. May dala nga mga abyan si Eric. Kag mapilitan ako sa pag-entertainar sa ila. Hindi ako makaangkon sang privacy ko. Kagwan ka isa.
Gusto ko na lang nga mapriso sa tore. Nga ginaprisuhan sa ni Daddy sa akon. Sorry, gid nga wala ako makaabot na yun, ha. Kanahawi gabi mag-lecture kay Papa, eh. Amin ako nga karagabihan ako sa pagpauli. Pero ari na ako, ha. Pwede mo na ako masugiran sa buhat mo sa bilog nga adlaw. Kung parte naman sa akon, makatalaka. Wala sa ginhimo si Papa, kundi magpangita sa mga sala sa mga empleyado niya. Kaglay gayan ini. Kaglakip na ako tira. Ang parte bala sa mga galastuhan, kag kung ano pagid nga mga butang, kagulan ako sa may mahimo kundi nga magpamati sa lecture niya. Kalawig siya magsermon. By the way, ano naman ang ginhimo sa nga kung matahom nga asawa sa bugos nga adlaw? Pwede bala, Eric? Hindi ako pagkabiga nga daw sa bata. O kung isa katigulang nga uli anon. Daw nakasatom ako nga idi mayo mudo mo, ha? Kung mo pariho gali ang aton mudo sa adlaw nga ini? Amo bala? May pamangkot ako sa imo, Eric. Importante bala ina? Nagaplan ako nga makikita sa isa ka importante nga biyan. Oh, importante ini. Okay. Ano yun, ha? May kilala ka ba lang nga babae nga ginatawag kay Ruby? Ruby? Do, wala man ako sa minatandaan nga kilala nga amo sinangalan niya, eh. Pero nga nakapamangkot ka sila. Nagsiling siya. Nga isa siya kakabulig sa balay sang imo amay. Madamo sa kabulig ang ako amay. Kinahanglan pa ba nga makilala ko sila tanan? May duha siya kalalaki nga anak. Magabay siya nga sari sang babae. Malaba ang buhok niya. Apang matahom siya. Kag siguro, madumduman mo na siya. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Bulawan. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Patinwan Naval. We'll sing my Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama.
Basta Radio